Pila ka mga opisyales sang Sara Iloilo nag-oath-taking sa Kapitolyo. Mayor-elect retired Major General John Aying una nga hatagan sang igtalupangod ang kalinong sa bug-os nga banwa. Nakatutok, Daryl Marie Sarmiento. I, of Mayor of the Municipality of Sara, Iloilo, hereby solemnly swear hereby solemnly swear Ginpangunahan sang gobernador sang probinsya ang oath-taking sang pila ka mga nagdalaog nga kandidato sa banwa sang Sara, lakip na si Mayor-elect retired General John Aying, Vice Mayor Jess Salcedo, kag mga SB member-elect Isalio Jalandoni, Ton Tedoco, Dexter de la Rama, kag Esther Rose Malio. Sa pagpungko ni Aying, tapuson sini ang 30 ka tuig nga pagpungko sa pwesto sang pamilya Salcedo sa banwa. Suno sa iya, hatagan sini sang prayoridad ang kalinong sang banwa. Una-una, kinahanglanon gid ang pagpalapnag sang kalinong. Kag, of course, magpabakod pa gid nga dulaon gid ang paglapta sang illegal nga shabu, illegal nga droga sa banwa sang Sara. Kag subong man, kinahanglanon gid ang pagpadalagan sang maayo sang pundo sang banwa nga masigurado namon nga madula na ang korupsyon sa banwa sang Sara. Nalakip man sa iya tutukan amo ang pagpapas sang iligal nga droga sa lugar. Ina nga kinahanglan matagaan gid sang maayo nga atensyon kay para nga makatibawas man, mag-ayo-ayo kag mangin malipayon man ang mga Saranhon sa ila pagpangabuhi, sa pagpaeskwela sang ila kabataan, kag subong man sa mga kinahanglanon nila, especially sa pagkaon nila adlaw-adlaw. Luyag sang bag-o nga alkalde nga maghugpong na ang bug-os nga banwa sang Sara para man sa kauswagan kag kalinong sang mga pumuluyo. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.